Lima ka traffic enforcers sa Bacolod City ginamonitor matapos gin-report nga nagapang kotong. Mabugat nga lakat sang trapiko pila ka oras antes ang bagong tuig na eksperyensyahan sa syudad. Yaring balita ngaton gintutukan. Tuman kabugat ang lakat sa trapiko sa sentro sa Bacolod City, bangon man sa pagdagsa sa mga tao, agud mamalaklon, pila ka oras antes ang pagsugalaw sa bagong tuig. Dugang pa, ang 160 lang ka traffic enforcers nga nagamanihir sa 200 tanan ka intersection sa syudad. Yara lang sa 300 ang bitaw personnel nga nagadilihir sa trapiko, nga kinahanglan kung tani masobra sa 500. No, kulang talaga siya, kaya nga request man kami sa local government unit na next year kahit madugangan lang kami hanggang mag 500 kami, okay na kami. Ayon niya si Butche sa Pumuluyo, kung mahimo magtinira lang anay sa mga balay, agud hindi magdugang sa paginutok sa dalanon, kag mayor nga shopping areas. Kangay isang siningang mga residente sa barangay Mansilingan, pas anay sa Lakawatsa. Anak ko, nakapoy na ko. Wala na, diri na lang kay tiway man ta kwarta kay way ta kapagita kung anong mahimo ta. Samtang, ginako naman niya si Butche, nga may pilaman ka traffic enforcer ang ginareklamo sa mga driver kag pedestrian nga nagapangkotong subong nga holiday season. Mga earring na tayo na traffic enforcers, yun nga ina-advise ko sa kanila na magbago gid sila tungod sa basi madimalas, maubos man ang kanilang swerte. Tiyon mapamatuda ng reklamo, kakso ng mainis sa pwesto. Ginainganyo man sang bitaw chief ang mga pumuluyo nga isugid ang mga enforcer nga nagapamintaha agod masampulan. Upod Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.